Oh, mga kalinte, excited gid ko sa bungad, no? Kay makadto ta sa farm, no? Sa farm nga ginaobrahan sang kape, sa ginatamnan gid sa aton nga inog-release nga kape ni Kalinte. So makadto kita straight from the source today sa may bukid. So update nyo ko to, ha? Kay managtaw ta to kung paano ginatanom ang kape, ang beans nga iubrahon sa kape ni Kalinte. So it's an exciting day for me. Update nyo ko kay para ma-experience na to kung paano gid bala makita naton ang mga farmers nga tanom sang ining coffee bean. Kag by buying ang Kalinte nga coffee, no, you're supporting our local farmers diri sa Negros nga makahatag sa aton sang manamit kag quality nga kape. At the same time, ma-support ang ilang livelihood. So, inog-release na ni sa soon. So, hulat-hulaton nyo lang anay. But for the meantime, let's check out the place dito para maghigop ka mo bala sang kape. Makahambal ko mo, pinatibay. Dili na digilihalin. So, let's go. I'll see you there in a little bit. May adlaw ta sinyo liwat. Subong adlaw makadto ta sa bukid. Ay para lang taon ta kung diin gid kwaon ang kape ni Kalinte nga makahambal ka bala bila tibay namit ba? Diri na di gali, tingala ko man kay. So from Bacolod nag-drive kita mga 30 to 45 minutes to 1 hour. Depende sa kada sigon kung sino ang ga-drive. Ang ga-drive gali si Ryan. So shout out kay Ryan. Siya ni ang ginahambal ko nga tamang timpla lang. Hindi tamaan ka hinay pero hindi man tamaan ka dasig nga do haras-haras blang ba dagat ko. Kaya ambal ko daan Ray, kung madagat ko ihulog tagi ka slack yan. Hindi ka magyamuat-yamuat sa ako na kay pangpisgaong itlog mo. So mga Kalinte, madamo ni nga part ang aton nga vlog. Hindi ko pwede madungan ni tanan kay perte ni Kalawig. So nginalantaw niyo subong ang part 1 lang anay. Hindi nyo pag-skip ang mga pasayo ha kay makakwarta ko da. Para sige nga akong pagmanggaranon, okay? So after mga 45 to 1 hour nga drive nag-abot nagid kami kagin welcome kami din ni Ma'am Mary. Kag pag-abot din namon mga Kalinte excited nagid ko makita kung diin ginatanom ang kuluwaon naton nga mga beans para sa aton nga kape diri sa Sugar Valley. Diri na yon sa may layo nga lugar. Pag to my surprise may ari dia pool. Pang manggarano niya nga lugar per Muman ang pag-welcome sa ato ni Mr. Teddy, no? Amo ni siya ang farmer nga kuluwaan tas ang ato nga beans. Perte nga pag-welcome din nila sa amon mga Kalinte. It was a pleasure nga nakitaan ko di ang lugar kag na-meet ko ni sila tanan. Kag from now on, siling ko Mr. Teddy, ang ini nga kape sa akon mo lang niya i-supply ha, hindi mo ni pagtagaan ang iban, ha? Kay oras nga babalaan ko nga i-supply mo ni sa iban, ikaw di ang itanom ko. Sugod subong nga adlaw ang ini nga beans ako na ni exclusive sa akon kay hindi ka Mr. Teddy. Ay gusto ko every time matilawan nyo ni nga sabor makahambal ka baw bilatip. Kalinti nga kape. Amo ni ang kape ni Kalinte, amo gini ang sabor. Wala na sang iban pa ha makakuha sang sabor kundi ako lang. Ako lang. Ako lang! Gusto ko yung nga daan, ako gina madumduman yung every time magsuyop ka mo kag magdimdim sang kape, ha? Ako lang niya, wala na sang iban, hindi na sila kasarang. Kag i-release ni namon, lapit na lang sa iMart, so kinanan hulaton yun kay diri lang kamuya makatilaw sang amo ni nga klase sang kape. Kita nyo ho, may pool kag may mga ido, wala lang. Hambal ko lang. I-release na ni lapit na lang gid sa tanan nga iMart nga branches. So, hulat-hulaton nyo kay gina-training na ni subong ang mga barista nga mauyat sini kag matimpla sini para every time nga magsuyop ka mo, magdimdim ka mo sang amo nga kape. Perfect ang sabor. Wala na sang iban pa kundi ang kape lang gid ni Kalinte. O, diba? Local common name, Brazil Liberica. Scientific name, Coffee Liberica. Alam nyo ba na pag kumuha ka dito ng kape, ay pagpagalitan ka. Ha? Hindi na pwede. Mo gini nga ito nga kape. Origin, introduce. Inom ka sa Kalinte nga kape, wala labot, inom ka, medicine pa. Nga, mo gining beans. No? Beans ang Kalinte nga kape.
Ha? Siyempre hindi pa niya mo ni i-process pa niya para maging beans. Pero diri na di halin sa ini nga farm ang ini nga beans, so you can be sure nga ang aton yung product sa kalinti nga kape is halin gid sa mga farmers tadi, at the same time quality nga mga products. Kung gatang kilig tas ang iban nga mga kape halin sa iban nga lugar, mas tangkilikon tang aton, especially kung ang ga-promote kag ang tagi. Ha? Iin pa kamo kakita, ha? Nga gwapo na nga daan ang endorse. Namit pa ang kape, yun di suta. Wala ka na niya may makita pa nga iban, diri lang gid ya sa kape ni Kalinti. So hindi na kamo magpangita pa sang iban nga kape, diri na lang gid, okay? Okay? And remember gid, every time nga gakwa ta sang kape, kagabakal ta sa iMart sang aton nga kape, ang ginabuligan ta, hindi lang ako kundi ang mga farmers ta nga gabulig padako sang industry sang kape diri sa Negros. Ginabuligan ta nga ipadayuno nila ang ilang livelihood, at the same time protektahan ang aton nga environment. Kay kabalo kamo, ang kape kinahanglan ni sang shady nga area, kinahanglan ni sang dalagko nga kahoy para mabuhi ni sila. And in return, since ang aton nga mga farmers maprotektahan ta kag mabuligan tang ila livelihood, they will do the same sa aton nga environment. So it's a win-win situation sa aton tanan. Hindi na niya mabangbang. Pro Aryo, lantawan nyo kung paano ginahimo ang aton nga kape, kag amo gid ni ang the best nga way sa pag-prepare sang aton nga kape. So madamo pa ta nga i-trainingon nga mga barista para makuha ni ang amo ni nga klase sang pagtimpla. Para every time nga magtilaw kamo kag magsuyop kamo, nga suyop gid pirmi ako nang balaw. Kag mag-inom kamo sang kape ni Kalinti, kalidad kag quality ang inyo nga masaburan sa presyo nga abot kaya. Katanda ka mo? Katanda ka mo ay? Kung kapamati ka mo, good. Kung ay, pang paltugon ta ka mo sa itlog. The reason gali nga gintimplahan kami anay sang kape kay para may energy kami sa pag-hike sa bukid. Makita nyo sa next nga vlog ang pagsaka namon sa bukid kung ano kabudlay ang kape nga ipreparahon sa kabukiran kag at the same time i-harvest. Makita nyo sa next nga vlog nga quality gid ang aton nga kape diri sa kape ni Kalinti. Nga every time maghigop ka mo, makita nyo kung ano kabudlay kag the best ang aton nga ipreparar sa inyo. Kay kung hindi, pang ula kung ni isa-isa ang init nga kape sa inyo nga mga kalimutaw. And speaking of preparasyon, ginhambalan kami din nila. Ang hike will take 1 hour and 30 minutes pag umakalabuot sa babaw sa suling ko. Diyos ko, nakapulaw po ko daon kagabi, kag nakainom. Maano na lang ko sini. Kumala na. Kumalipong ko, ti-airlift lang ko nila eh. Ano pa bayan ko nila? Ako pa naman ang pinaka-importante dito. Do sa mga animal kamo karon. Tilawan nyo ko to bilin kay pang bungguon ta kamo. Do sa mga hangag kamo karon na hindi nyo ko magpabayaan na maluoy kamo. Kagari nga ako nga partner si Nong Junison Bonong. Siya gini ang kapamira sa hiking, makita nyo sa next nga vlog. Kag syempre ano bala ang pinakanami nga pare sa aton nga kape nga native, kundi syempre ang native nga mga kalanon, ang suman. Baw perte nga pagpreparar ni nila sa namit-namit gidya, kampiyon gidya kag ispiso. Hindi na kaya magtilaw pa sa iban nga suman kundi amo lang ni. Ambot kon sa daso may ara man Kalinti nga suman, wala lang ko kabalo. Kay ini nga pagtimpla, quality gid pareho sang aton nga kape. Madamo gid nga salamat sa ila ni Ma'am Mary kag ni Sir Teddy sa ila nga pag-asikaso di. Kag ginahambalan ta na kamo nga daan sa ulado ni nila ang bukid. Ja perti gid ja. Hindi mo gid ja ma-underestimate ang bukid kag hindi mo ni sila maasi-asi. Perti nga cardio, perti nga resistensya nila sa pagsaka sa bukid. Sila gayuhom na. Basta makita nyo lang na sa next nga vlog kay perti gid yang adventure nga natabuan namon nga himuon. Gayum-yum lang ko di kagkakon-kaon lang ko di sang sumans, pero siling ko wala ko ga-expect kung ano ang amon nga maaguman sa pagsaka sa bukid. Balunta na kamo nga daan, mayo lang gid nagkaon ko sang suman, kag mayo lang gid nag-inom kami kape. Exciting ning next nga vlog ipakita ko sa inyo buwas nga adlaw. So hopefully bantayan nyo samtang gawagayway ko di kagababay-babay sa mga invisible ko nga fans. Kabalo ka practice ni kita, kabalo ka mo sikat ko mo di ba?
Abi nyo, maasyasin nyo ko? Ay, hindi! No way! Eme! At this point, mga kalimte, ginapreparar ko ng akon nga lawas kag ang akon nga mental health. Kay perti niya kami sang amon nga lakat. Kag before that, gin siyempre manghatag tato sang chirab para makabulig man tato sa aton mga kubos nga mga utod didto sa bukid. Ang ini nga efforts iyan ni Nong Bauno. Nong Junison para makabulig didto sa babaw. Kag ini na mga kalinti, may mga stick na kami kay para pang bato ni sa manog. Basi may magwabla na anaconda, tuslo ko namon sa mata. Kag siyempre, bisan sa layo, iya damo, taya fans, ha? Bisan diin lang yang lugar. Abi nyo, syudad lang, pati dire sa kababaw-babawan sang kabukiran, may mga fans kita dire. Kaya nga, bring ta permi value kag kasadyahan sa ila. So, sundan nyo ko sa sunod nga vlog para makita ta kung ano to sa babaw. Okay? Bye!